Sa number 2, Scout Ranger patay, 4 pilason sa tiruhay nga nagluntad sa Ilimnan sa Bacolod City. May report si Marcian Buico. Patay ang 26 anyos nga Scout Ranger nga si Private First Class Edmark Iwayan sa inaway kainas ang kagawon sa isa ka resto bar sa Purok Hollow Block sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Suno kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station 8. Nagainom lang si Iwayan upod sang isa niya pakaupod nga army nga si Private First Class Jobert Villagracia kag tag-iya sang bar nga si Jobert Visem nga isa man kaanay katapos ang army. Nag-abot ang grupo sang suspect nga si Ulysses Karampatana, isa ka accountant, kag nagpamilit nga mag-inom, apang manarado na kuntaan si Visem. Kapinpulo sila kabilog suno sa pulis. Dinawpaingaw ng tagiya, ma'am, po sila, po sa mga alalisay na verbal confrontation, hasta nga naghinintay. Sang nagbinaisay, dito na naggabot sang armas ang sospek kag nagpalupok. Dito na natabo ang pagtiniruhay. Nakapukutay pa sila sunod sa pulis pero napatay sa pagpaniro sa Iwayan. Pilason kag ginabulong karon sa ospital si Visem, pati ng sospek ang isa sinikaupod nga si Joseph Magahom. Inibangod sang igo sang bala. Ang isa pak army nga si Villagracia ang pilason man matapos ginpulian sa mga upod sang sospek. Padayon ng investigasyon karon sang kapulisan. Marcian Buico para sa DG Cas Negros.